kag nag-star dito bilang dumuluong kag jutay lang siya. Jutay lang sila. Sadto sa iya panimalay. Apang sang ulihi nagdamo sila. Kag nangindako kag gamhanan nga napungsod kin maltrato kami. Kag ginpigos sang mga Ehiptohanon mapintas nga ginulipon nila kami. Gani nagpanawag kami kay Jehova nga ino Dios. Nga sang amon mga katigulangan kag amatian kami ni Jehova. Nakita niya ang amon pag-antos nga amon abudlayan kag ang pagpigos sa amon sang ulihi ginpag-uwa kami ni Jehova sa Ehipto paagi sa iya makusog nga kamot. Kagamhanan nga butkon paagi sa makahadlok nga mga buhat kag mga tanda kag mga milagro kag gindala niya kami sa sina nga lugar kag kinahatag niya sa amon ini nga duta diin ilig kag ang gatas kag tugos. Gindala namon subong nga nahauna nga mga bunga sang mga patubas sang duta nga ginahatag sa amon ni Jehova. Ibutang ninyo ini sa atubangan ni Jehova nga ina Dios kag nagyaob kamo sa atubangan ni Jehova nga ina Dios dayon magkasadya kamo tungod sa tanan nga maayong butang nga ginahatag ni Jehova nga ina Dios sa inyo kag sa inyo panimalay. Kamo kag ang mga livinhon kag ang dumuluong nga mga pamuluyo nga nagaistar upod sa inyo kon matipon na ninyo ang bug-os nga ikanapulo sang inyo mga patubas. Sa ikatlo nga tuig nga amo ang tuig sang kinapulo nahatag ninyo ini sa mga livinhon sa umuluong nga mga pamuluyo sa mga ilo kag sa mga balo nga babayi kag kauno nila ini sa sulod sang inyong mga syudad kag magpakabusog sila. Dayon isiling ninyo ini sa atubangan ni Jehova nga ina Dios. Ginkuha na namon sa amon balay ining balaan nga mga butang kag kinahatag namon ini sa mga livinhon nga dumuluong nga mga pamuluyo sa mga ilo kag sa mga balo nga babayi. Sunod sa ginsugo mo sa amon wala namon ginlapas ukon kalimtan ang imo mga sugo. Wala kami magkaon sing samtang nga lawlaw kami ukon magtandog ini. Sini samtang indi kami matinlo ukon maghatag sini para sa patay. Salamat po.